sa spinner sang maayo agod hindi mag-vibrate ang machine. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agad makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada duha ka semana, agad man siguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imong home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag maggamit sang handheld fans kung outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agad ma fully charged. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamu may kasaysayan na daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Dagkaroon, pagsugod sila ton pag-ong nga sugilanon di sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Mga anak, sugod subong adlaw, diri may star sa aton si Paula. Kas, welcome sa amon palasyo Welcome, Kasin. Ay, salamat sa pagbato ninyo sa akon, diri. Sino pa bing mabinuligay? Siyempre kita nga magparyentihanay. Sa kwarto ko ikaw matulog, Paula. Excited na ako. Mamayupod na ako sa kwarto. Abaw Kay katalawit sa imo liset mo. Hindi Palagpat lang imo yan nung ya. Paula, panilagi bala. Hadlok na sa magawa sa kwarto niya. Kung wala pa kami ni Papa kabot. Che! Marites ka gidyan no. Husto na na. Wala ka muna huya kay Paula. Ginapakita nyo gid sa iyang kamog ninyo sa unang adlaw niya diri sa aton balay. Basi kung nalipat ka mo kung nga ari siya diri subong sa aton. Ay, sorry, Kas. Paula, pasensya ka na. Wala sang kaso, ina
Lisette, Manong Louie, nahangpan ko kamo. Lisette, buligya na si Paula kung din siya maplastar sa kwarto mo. Kay mahimos ako sa aton pagkaon. Sa pagkalapad gil isang kwarto mo, Lisette? Kaysang una, kwarto ni nila ni mama kag papa. Master's bedroom ini. Pero sa nag-grade 8 na ko, nakabalita man kamo siguro. Aksidente kami ni mama kag papa sa motor. Dadano spot diya si mama. Si papa nakasalbar. Pero ako na-fracture ang akong tulan sa tiil. Lawig ko sa wheelchair. Ay, sampila ka bulan nga nalubong na si mama. Ginsaylo ako ni papa sa ilang kwarto. Para bala nga, hindi mabudlay sa ako na maghulag sa wheelchair ko. Miss na miss ko nagid si mama, Paula. 4 ka tuig nang nakaligad, pero daw kahapon nang natabo ang tanan. Ay, Lisette, may papa ka pa kag magulang. Samtang ako gani, ilo na gid sang lubos. Anong natabo nga nasunog ang bala ninyo? Kagula makaluwas ang parents mo, how? Ginaimbestigaran pa inaas na subong. Kuno na ako nagtulog sa balay sang groupmate ko sa paghimo sang project. 3 gid kami kurong napatay sa sunog. My gosh! Ay, pero hindi ka magkabalaka. Ari pa kami nga second cousins mo kag si Papa. Hindi ko namon pagbabayan, Paula. Uy, salamat gid sa inyo nga 3, ha? Paula, hindi ka maghuya-uya. Magkaon ka pa. Ay, salamat gid tito. Hindi mo gid pagpabayaan ang kaugalingon mo, ha? Ang otoridad ng bahala nga mag-usisa sa natabo sa balay ninyo kag sa parents mo. Ay, pasensya ha. Nawala ko nakaupod sa ilang ni Mama kag ni Manong sa lubong nila, Paula. Kalayo abis ang inyong probinsya. Wala sang kaso, Lisette, Nahangpan ko kamo. Guys, abi makaon ta na isang mayo Karon na lang tayo istoryanay sa mga masubok istorya. Amo matod. Kinanglan man naton nga magpakabakod kag magpakabusog. Paula, imo na lang mga bayo ko nga inyo. Ba? Kadamo sina Lisette? Nauya na ako magsuksok sa mga dress. Kitaon mga scars ko sa batiis. Amo-amo man lang ng aton panglawason, Magubalan isang tago. Kani, imo na lang, Ay, salamat gid, Lisette, ha? Kabalugid ko. Napila na lang mapuslan mo sa mga gamit mo. Ay, gusto ka matuod. Luyag ko tani nga magsimba buwas. Ofdan ta ka, Masimba ta nga duha. Ati, sige, Salamat gid, Lisette. Pa, subo nga, di na si Paula sa aton. Kabay pa nga hindi na mapraning si Lisette. Wala ka na gid siyang iban nga tinaga. Praning na gid lang. Hindi mo na buang ang manghod mo, Ga paranoid lang na balakon ka isa. Sorry pa. Nag-upod gid ang duha nga wala na sa mga iloy. Kundin pa nga mga teenagers na sila. Ara man ta nga magabay sila nga duha pa. Pero sa amo sini nga pangidaro ninyo. Dapat may iloy gid kamo nga dapat nga nagatatap sa inyo. Amo matuod pa. Apang wala na kita sa may mahimo, Wala na sila, Ang mahimo ta, buligan ta na lang ning duha ka dalagita. Halungan naton sila.
Paula? Paula, na ano ka? Paula? Uy! Sagay na ko! Sino ka? Paula? Dali lang nga. Di pa sigawan kong akong bedside lamp. Ara, sanag na. Ako ni Paula, si Lisette. Ang second cousin mo. Ari ka sa kwarto ko. Ikaw gali. Lisette? Okay ka lang? Okay lang ako. Nahinalian lang ako sa nakabugtaw ako. Tungod kalain gid sang damgo ko. Kulbaan man ko sa imo ba? Madali lang ha. Pabangon ko, anay. May naman ko sang tubig sa gwa. Uptanta ka? Sige. Oh, Lisette? Paula? Kamu man lang galing nga duha nga ari diri sa kusina? Nag-inom lang sang tubig si Paula nung kay kalain sing idamgo. Okay na ko Hindi na ka mo magkabalaka. Sigurado ka, Paula? Oo, Nong. Ay, Nong? Pwede mo kami anay nga maupdan sa among kwarto? Hasta lang nga matilugan kami liwat. Lisette, hindi na kinahanglan. Okay na ko promise. Ara man lang gali na, Lisette. Wow, hindi ka lang pala mag-overthink? Sige na, balik na ka mo sa kwarto ninyo. Ako na lang mapatay sa suga diri sa kusina. Ang dali lang gid nung Uratanay paliyog nga masira na mo ng among partaan. Okay, Lisette, okay. Hindi ka mapakulba. Kalma lang. Karon, ikaw naman ang magdamgos ang kung ano-ano. Lisette? Okay ka lang? Okay lang kuya dali na Paula. Mabalik na tatulog. Nung, bugtaw, Nung. Ba, Lisette? Ano tabo, ha? Nung, may nagatulok naman sa akon sa kwarto. Ano? Upo naman si Paula dito Ako gila yung ginatulok kaya Nung. Ako na nga balahibong nagapalanindog. Si Paula hindi siya apektado. Nga sino ginabla nagatulok si mo, ha? Wala ko yung kabaluya. Basta, mabatsagan ko lang nga ginatulok din niya ako. Nag-overthink ka naman, Lisette. Hindi ka naman magpati sa ako, Nung. Nagkurog na kung gani sa kakulba. Sige. Sige na. Kalma lang. Sige. Idulong ta ka to balik sa kwarto ninyo ni Paula. Dali ka. Sulod na sa kwarto ninyo. Aralan si Paula nagatindog sa tubang sa bintana, Paula, okay ka lang da? Nung, tulog ka bala si Paula, Nalurungan siya sa tubang sa bintana. Duwala ka lang niya nabatian. Among matuod? Dari ka lang sa portahan, Palapitan ko sa sulod sa kwarto ninyo. Paula. Nung? Ay, Nung Louie, ikaw gali? Nakibot ka gida. Ano ginabuhat mo diri sa tubang sa bintana? May ginapamatsyagan lang ko, Nung. May ginapamatsyagan ka? Ano ini? Sa gwa sang bintana, Nung. May tawo sa gwa sang bintana nga nagatulok diri sa sulod. Pero wala man ako sang nakita nga tawo sa gwa. Paula?
Kalinong sa inyo nga nagkakaon na. Daw mamag-uhan man ko sa inyo ba? Pa, pabaila na yung duha nga nagakaon. Istoryahan ka lang karon namon ah. May problema bla? Daw ginapakulbaan ninyo ako nga tatlo ah. Basta lang pa. Padayo na lang pagkaon mo. Hindi maginiguro big deal ah. Sige. Tapuson ta na yung pagkaon. Anong siling mulowe? Si Lisit kag si Paula na gid ang nagabatyag nga daw may nagatulok sa ila? Oo pa. Nasudlan ko mismo si Paula sa ila kwarto. Pagkatapos lahagin pukaw ako ni Lisit nga may nagatulok naman kuno sa iya. Matudi na pa. Basi kung stress lang ka mga duwa ni Paula? Kag kung ano-anong ginatulot sini sa lawas ninyo? Dulain gid ya tito. Wala man ka panugid si Lisette sa akon nga nakabatsyag man siya. Kaina, hinali lang siya nga nagwa sa kwarto. Tapos ang ako na lang isa, nagpananindog ang balahibo ko, tito. Kung ano ako nga nabatsyagan. Pero hindi ko man mahangpan. Hasta nga nabdan ako ni Nung Louie sa atubang sang bintana namon sa kwarto. Madugay na ini nga ginsugid sa amon ni Lisette Paula. Wala lang namon ginpadalman. Nagapasalamat na gani ako nga upod ka na niya sa kwarto. Wala gid ako maguna-una nga mabatyagan mo man ini. Tara na. Natapos na sa ilong mga gamit ninyo sa kwarto ni Lisette sang una. Medyo nagamay ng space ninyo. Okay lang pa. Wala niya sa problema sa amo ni Paula. Importante, nakaigo lang kami sa kama. Ako matuod, tito. Gustuhan lang ang space diri para sa amon nga duha. Ako naman sining mamag-o. Pila ka tuig na kami nga nagbayluhanay kwarto ni Lisette. Sa inyo gimanin ni Mama ang master's bedroom pa. Sa bagay. Ang kabay pa nga maglinong na kamo nga duha diri ha. Pabalo ninyo ako dayon. Kung daw may malain naman kamo nga nabatyagan. Ha? Nung, si Papa adlaw na. Wala pa makagwa sa kwarto, yaw. Milagro, alas 10 na. Wala pa siya nakapamunyag sa mga tanom. Hindi niya pagpauyatan sa akon. Domingo man subong ah. Wala man siya obra. Ako ba lang mapukaw sa kwarto niya, no? Pa, adlaw na. Bangon na da. Ang imo pinalangga ang mga tanong. Nagahulat na sa imo. Hindi ka magbangon, ha? Itikon ta ka sa kilid. Arim giday. Ba? Pa? Papa? Hindi. Wala na nagahulag si Papa. Kagayami na sa iya. Hindi. Hindi mahimo, ini. Hindi mahimo nga wala na sang kabuhi si Papa. Nagsayro na siya balik sa iya kwarto. Amo na siling natabo sa iya. Tabang! Tabang ka mo! Tabang! Magabian, di natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Bas Paradyo
Bombo Ra- Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang rueda sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos to 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa isa ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling losses. to 30% ang aton electric bill sa balayang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari ang mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit sa natural light kung posible. Bangunin ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala Nakarating ang ating daily winner. Heto siya. Yes, it's time. It's already 10:15 in the morning. Mga kabombo, it's time for me nga mag-award naman kita. Wala niya untat, no? Daw ulan, bisan ano kainit subong, dili sa bombo daw ulan, kay naga-ulan ang mga papremyo. Okay? So, ari din aton sini iyang winner number 3. That was yesterday, no? April 6, mga kabombo. So, nakaabot siya sa iya sini nga panahon. Kay sino ganito naglawag tayo? Sino ganito naglawag kahapon? Si Bumbo Jazz. Ay! So, yours truly, ang naglawag kahapon, no, mga 5:50 in the afternoon sa Bombo Reports Afternoon Edition. So, ari diri, aton sila nga winner, nakahingabot gid taga Newton, Taluk, Bago City. No? Ang aton sila winner, si Sir Agripino Henon. Ayan sila proof of purchase, ayan sila winning entry, Syngenta. Tatay Agripino, Pinong, good morning. Good morning, man. How old are you, Tay? 52. 52? 52? Oo, Tama ko 52. muna. Ano ka nga year na bunag? 73. 73, tsakto gid. Tay, mamanang ka sa akon ha, manang jazz. 57 ako ta, abi mo na ha, abi mo lang ha. Luben ba? Ate, sige tayo, 57. Ano ang palangitan ani Tatay Agripino man? Gabiyahe ko i-trike. I-trike. Oo, mayo man. Ti si Mrs. Sino nga langan ni Mrs.? Juralen. Juralen. Pilang edad ni Ma'am Juralen? 49. 49. 40 pala. 40 kay 39 sa mo. 40. Sige, manong 40 na. So, anong palangitan ang sang asawa ya? Galuto-luto. Galuto-luto. Ti ginabaligya nyo? Oo. May ara ka mo sang gamay nga... Ay, libod-libod lang. Libod-libod lang. Pilang kabataan? 4. Ti may napag-graduate na sa 4?
Wala pa, grade Wala pa. 12, man grade 12 pa. Aha. Ang kamagulangan, Oo, grade? grade 12. Ikaduha. Halin sa kamagulangan. Na-graduate sa grade 6. Oo. Ikatatlo. Mag-grade 3. Oo. Ikapat ang agot. Mag-grade 1. Aha. Iti mga gumagagmay pa eh. Sige na, nangidyagali nga himo sa mga extra da income Oo, eh. Ti, amo ni extra mga income nga sobra pa sa extra. Oh, sobra Gani. pa sa income mo. Bakon mo na, sa kapisan lang gid nimo tay Agripino. Sino naghimo sa imo entries? Duha ka mo ni Mrs. Oo. Di makon mo na. Kapisan lang gid tayo, no? Di, ready Oo. ka na sa pagbaton sa imo mga papremyo? Oo, ma'am. Ti sige. Unahon ta niyo. Ano gusto mo? Ang balde kon ang cash? Sandin lang. Di syempre cash tayo no? Ready ka na tay? Oo. Ti sige. Lipay-lipay ka gid. Oo. Ti makon mo. Ti gibayaan mo tong imo i-strike eh. Oo, ito naman to. Oo, ti sige. Ari ang imo sini 1,000 pesos tay. Klaro ha. Una nga hatag. 1. 1 ano? 100. 100 ano? Piso. Sige, kompleto. Una nga hatag. 100 piso. Pesos. Pisos. Ikaduha nga hatag. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Ikaanom. 600 pesos. Ikapito. 700 pesos. Ikawalo. 800 pesos. Ikasyam nga daho. 900 pesos. Katapusan. 1,000. Pwede peso. ng 1,000. Abi, wave. Wave tay. Sige. Di ng 1,000. Di ng 1,000? Alsakon. Mga kamot. Mga kamot. Di pa ka na tay. Oo, kayo. Dudugan sa ano? Muna, no? Sa isa ka adlaw bilang e-truck driver, sa isa ka adlaw nga biyahe mo, like for example, ang normal mo nga biyahe, pilang makita ni tatay haw? Sobra man 3. 3,000. 300. 300 lang. Tiyama ko muna. Iniya, isa lang ya ka ano ya? 1,000? Sa 300 na, si Mrs. galuto-luto man, no? Oo. 4 ang kabataan, kakulang-kulang kita eh. So, amo ni ang palangitan-an mo tay, extra. Oo. So, kinahanglan pisan, gid. This won't be the last time, di ni katapusan, kinahanglan para nga, damo ang entries para nga, may chance nga magmangin milyonaryo. Oo, ma'am. Titayanhon mo na tayo ang imo sini nga 1,000 pesos cash. Ay, lawatan ko na bugas importante na anay. Tiyama ko muna. Bugas! Pila ka Bugas. kilo sa 1,000? Pila ka kilo na? Kwan lang anay, mga pulo. Pulo ka kilo? Pilang pulo ka kilo? Arap man tag 50 taon. Oo, mga pila man? 5. 500? Oo. Very good. Pulo ka kilo, pila na nakadlaw? Dugay na. Dugay na Oo, na, no? basta, 4 kabataan mo, ikaw 5, 6 kamutanan. Dako gid nga bulig tayo, no? Oo, dako gid eh. Hamakon mo na, no? Dako yung bulay kay, kay way mo sa eskwela subong. Okay, bakasyon mo, no? Tanan sila nga 4 ga eskwela gid. Oo. Grabe gid kinanglan ano gid tay, kapisan gid ja. Malinguha kita. Malinguha gid. sana lang So, yan. 500 pesos sa pulo ka kilo sang bugas. Ang bilin nga 500 pesos anon mo? Iba gamit sa sawaw na mga kwan niya. Mga negosyo yan. Boka, good boy. Daho dayon kay Mrs., you know? Oo, siya magbalan niya magbakal. Tiyabakol mo na, no? Kanami, no? Blang asawa, bala nga ginadaho, ginaintrigarang nga kita, nga kasya, asawa, daw kanami man tay? Oo, siya ang balan magkanaya kay. Ay, ka very good boy Balong kita, tay. mo. Good husband. Sige, tay. Para nga makompleto imo sini nga premyo, aring imo sini another premyo. Isa ini ka Valdez sa Orocan, included na siya sa 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Kita ang sa sulod ni ready ka na ni. Una, ang MX3 Coffee Mix. Mainom kape-kape ka na kung aga, kamo ni Mrs. Ikaduha, 3 ka kumeya ni nga nga bihon. Hamakon mo na. 3. Mabo. 3Q palabok niya kumeya. Gusto mo. Kad, ari pagido. Sa subong kinanglan ginaton sa mga supplements. This is Ramsey NC Zinc, no? Mineral supplements. Titay, ari no? Kompleto. Di dako na nga bulig para sa imo. Yabi, dahua bala, dahua. Ipakita, ipakita.
Salamat sa Bumbo Radio. Aha, iti lipay ka tay. Oo, Ay, importante, lipay. Ang tigipuso ni tatay, oh. Kanami, mambala kami, instrumento mo lang kami Oo, diri. It's good to feel nga, lipay ka tay. Ma'am, ang sabi pa kita eh. Sige. Sa katapusan, nagdaha mo ba lang mga taga Bago ni ho? Ang kasi manual, I'm also from Bago, from Maaw. Si tatay doon nag-lumaw-lumaw ang mata. Kapon lamang na yatay ang galumaw-lumaw mata. Diri yan, ipay. Gusto mo tayo share mo imong true to life story sa kapon lamang? Di Bombo Jazz? Gusto na. Sige, importante, diri no? True to life story na ni Tatay Agripino. Tay, agdaha sila ang mga kapwa tabagunhon. Tanda nga, taga Bago. Kung gusto niyo man makaangkon siyang batong ko subong, magawat-amat naman ka mo Himo entries. Himo entry para nga pareho tayo magkakuman. Hindi lang taga Bago, kundi tanan gina. Open for Tanan everybody. Sige. Sa katapusan tayo, imo si pagpasalamat, anong mahambal mo, abi? So, 1,000 pesos mga cash, and of course, 1,000 pesos nga balor sa gift pack. Anong mahambal mo? Salamat sa Bumbo Radio. Kagsata naman ng mga sponsor. Wala akong salamat. Dala na iya pa. Salamat sa Diyos, Nangita pa maagi ang Diyos para nga maka-sideline. Buligay mo sa mga problema sa ibang lugar, no? Ti, apektado ang kamutay sa bangod sa Middle East na? Na conflict? Feel na feel mo man tayo, kay ang salakyan, kasi madalang pasero pa ka sa amon mo. Bangod? Tungod sa amuna wala man gakuan. Okay, kamahal plite. Malang plite, wala Dalos o sa plite, sige tay. Thank you so much and congratulations. Di ka ba'y pangadamuon pagin para damo ang chance nga magdaog, ha? Sige. Sa katapusan, Tatay Agripino, Henon, basta. Ano gani? Basta, radyo. Bumbo. Number 1. Star FM. It's all for you. Yes! So, congratulations sa aton sining winner number 3 kahapon, April 6, 2026, sa aton sining Buena Mano Salvo Year 20 promo. So, tayo sa kanapusan, ini ang inyo alagan, si Bombo Jazz Jesus Madrigal. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubuang kasanag sinisang 50% kung mahigko. Yari ang proactive energy-saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka ng screensaver sa imong computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod nga mas makasave pagid sa kuryente, ilabi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts ganing mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno.
Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Andrea, naging pasakop ni Nanay Ising, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, imo ako, tubtub sa katubtuban. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Gali, Andrea. Boss, dugangan mo nga ton pagkaon sa panyapon. Ginapasubrahan ko giban aya permi. Amo bala? Pero nga man, Ricky. May ginimbitar ako. Okay, wala sang problema. Ari na ka mo? Abi ko anay kung may ginimbitar ka nga mag-dinner diri. Karon pa siya maabot. Magdiretso sa pungko sa salas, oh. Uligan ko ikaw plaster sa lamesa, ha?
Sino ba lang makasalo na ton sa panyapon? Wala man ako makihibalo. Oh, may nag-buzzer. Siya na siguro, ina. Ako na mabukas ang pertahan. Hi! Si Natasha. Kaginhalukan niya si Ricky sa bibig. Okay ka lang? Aba, oo. Oras na para magpanyapon. Ricky, Cass, handa ng lamesa. Makaon na kita. Nakadumdum pa ako. Santong gindala mo ako sa inyo villa? Kagindala mo pa ako sa inyo bahay kubo. Kahat sang akong memory sa among lugar. You were great, Ricky, honey. Oh, nagapakyot ang gagay ko. Duhod nga pabati sa akon ang nagligad nila ni Ricky. Kag natingala ako. Maayo lang kay wala makahibalong asawa mo sang imo activities sa gwa sang inyo balay. Kay panulo ko sa wife mo, do ka sensitive and very fragile. Kunang siya ako magsala. Napasgatan ako sa tulok ni Ricky kang Dan. Not my wife, Natasha. She is strong. Kag-independent ng klase sang babae. Oh! Is that so? Dahil ni makita sa itsura niya eh. Mahimo ako nga matiplang sa itsura sang isa ka tao. Mahimo nga mo sinang nakita mo. Apang wala ka makaibalo kung anong ara sa likod sang kainosinti niya. Anong buot niya silingon sa ginhambal niya? I wonder, what's beneath the facade, honey? She could be very fierce, Miss Santos. So I'd watch my mouth if I were you. Nakibot sila sa ginhambal ko. If I know, nagapungko ka lang din bilog na adlaw, kag nagahulat sa bana mo, mayo na lang amo sina. Sang sa magpa-flirt ako sa bana sang iban. Anong buot mo silingon sina? Depende sa pangangop mo. Ang buot mo bala silingon? Nga ginasidos ko ang bana mo? Your words, not mine. Hindi na ako magkaon. Hindi man namit ang pagkaon diri. Aba, ang magaling nga. Halos nasipot mo pating mumho sa pinggan mo. Shut up! You bitch! Who do you think you are? Asawa ka lang ni Ricky sa papel. If I know, wala man ka mo nag-aupod sa pagtulog. Paano siya nakibalo sa sitwasyon namon? Kari ka na, Natasha. Ay! Honey, ano ka ba na? Hindi ako pagbutunga. Mag-upod ka sa akon. Dali. Okay. Andrea, okay ka lang? Okay lang ako. Magpauli ka na lang, Dan. Pero... Mas gusto ko nga mag-isahan. Kani magpauli ka na lang. Pagsalamat sa pagkadto mo diri. Ate, okay. Amo na ako. God. Kalain sa pamatsyag ko. Gusto ko nga mag-ibi.
Andre, kinanglan naton nga magsugilanon. Naghibi ka? Ano makatalingala dira? Makaibalo ako maghibi, Ricky. Kag makabatsyag. Hindi ako isa kawala sang emosyon ng panganan. Pareho sa ginapamansan mo. Ano lang ginapanghambal mo? Hindi ako magsabat. Nga naghibi ka? Ano sa banta mong dapat nga maging reaction ko? Samtang ginguba mo ang ginkasugtan naton? Kung ginapaminsar mo nga may relasyon kami ni Natasha, nagsala ka. Wala ko sang ginhambal. Bahin sa relasyon ninyo sang babae nga to. Apang kuntani, ginhatagan mo ko sang jutay lang nga kuya, Ricky. Hindi ko mahangpan. Kung nga kinahangan pa nga mahibalan sa ibang nga tao, ang bahin sa matuon nga sitwasyon naton. Abi ko anay kung ginarespeto mo ako. Of course, I do. Ginarespeto ko ikaw. Wala ka lang makaibalo kung daw ano kada kong pagrespeto kasi mo. Nga ginhambal mo sa babae nga to, ang ginkasugtan naton. Wala ako sang ginambal sa iya. Gin-assume lang niya to. Hindi na ako gusto. Ngampalan pa ina. Andrea? Matalikod ako sa ina. Ipabatsyag ko nga wala na ako sang gana na makig-ambal sa iya. Samta nagaligad ang inadlaw. Padayon ang among Cold War ni Ricky. Wala sang nagbago sa adlaw-adlaw nga routine. Ang nagbago, among easy camaraderie sa tunga namong nga duha. Sang una, ginapuligan niya ako sa paghimos sang amon kinanaan. Samta nagasugilanon kami. Kag sa natalupang taniya, ang pagbugnaw ko sa iya, kung magabot siya. Dayon niya diretso sa study room. Kag magtanyag sa sang bulig, inabalibaran ko siya. Kag sugod sa nabat siya kaniya, nga wala ko sang gana nga makighambal sa iya sang masami. Nagalakat siya. Inabi na kong adlaw nga Domingo. Kag ako naman, inabuhos ko nga kontion sa bagong tukod ng orphanage. Halos wala na kami nagkakita ay. Temprano pa ako nagasulod sa kwarto ko. Kag parehas ang kinaandan. Ara man ang saya study room si Ricky. Kag tamara man ako maglantos ang TV isahanon. Ay, 2 kasimana nang nakalikat. Kaginahanda ko ng akong kaugalingon sa nabilin nga 9 kabulan. Ginapamansar ko pa lang nga magkapabilin ang pag-upod namon. Tubtog ang matapos ang among kasugtanan. Tumaampo na ako. Apa ginapunggan ko lang ang kaugalingon ko. I felt betrayed. Gusto ko nga mahibalan ni Ricky. Na makahibala man ako magbatsyag sang kasakit. Uy, alas 11 na sang gabi. Apang lagi hapon ako nakatulog. Mabangon ako.
nagpanaog ako sa idalom. Patay ng suga sa salas. Siguro, temprano pa nga nagtulog si Ricky. Madiretso ako sa kusina. Aring ref, makuha ko sang gatas ka mag-inom. Aring siludlan sang gatas, kuhaon ko. Makuha ko rin sang baso. Kag hiwaran ini. Ibalik ko ng suludlan sang gatas, Buksan ko liwat ang ref. Na, ibutang ko na ini. Ba? Si Ricky? Nagatindog siya sa tubang sang portahan diri sa kusina. Isa na kong portahan sang ref. Nagabugtaw ka pagali? Hindi ako makatulog Ganda nagpanawag ako kung mag-inom sang gatas. Nagpalapit na siya sa ref. Ikaw, nga wala ka pa man nagtulog. Ginagutom ako. Anong gusto mo nga kaunon? Cake lang. Madali lang. Anong cake mo? Good night. I'm sorry. Sorry? Para balay na kay Natasha. Kag sa pagguba mo sang kasugtanan naton. Wala ko nagsorry sang bahin kay Natasha. Wala sang kami. Wala man ako sa ginhambal nga kung ano sa iya. Bahin sa kasugtanan naton. Then, what are you sorry for? For making you cry. Ay, dumatulo naman ang mga luha ko pa. Andrea. Kinakos niya ako sa ginali. Paliho. Untatan na naton ang wala sang pulos ngayon. Paliho kitang ginabudlayan. Sinong siling mo? Nakaibalo ako. Nga ginabudlayan ka man magkahon. Kang magtulog sining nagligad yung mga inadlaw. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Yes, yes, goodbye. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Andrea, aging pasakop ni Nani Ising, kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Imha ko, tubtub sa katubtuban. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new.
Magaling ka bang magsalita sa dryer, magano bu ang imo electric bill? Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space agud hindi ini maayawan sa pagpamalas ang bayo. Kung mainit ang panahon, ihanger na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agud magmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o kung inner pa kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung diyutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sa mas dako nga kuryente. Kabombo! I-combine kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. I-schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihinguyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakasang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida. Nga syempre, nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pakanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pagibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente.
Yari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o kon air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, magamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agud hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung magamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ikaapat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala nagangangaapertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ikadua, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Agud nga makamino sa gatong, likawan ang hard braking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan, gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa hard braking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa madasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed.
Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 kilometers per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 kilometers sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagaparidu sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtub 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rates ang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tubtob 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglaba kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon, agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting, agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, painon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agud makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada 2 ka semana agud masiguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Magamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imo nga home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different Sa Dalan Cuangco, Aldeguer, Terminal Market, SM City, Robinsons Iloilo, Robinsons Haro, kag Plazuela de Iloilo. Nagadulong sa inyo sang Hot Panawagan! Okay, sige. 1 minuto na kaligada sa taklang alas 11 ginapanawagan kung sino man na nakakita sang itom nga envelope expandable. Ina siya nagaunod sa mga dokumento nga nakapangalan kay Robin Villariza. Robin Villariza na bilin sa taxi nga ginsakyan nila. Nagpadulong sila dira sa Rolling Hills sa may barangay Mandalagan. Sang Marso 27 alas 2 ang takna
sa hapon. Kung sino man na nakakita sa liwat black envelope nga expandable, nagaunod sa mga dokumento nga nakapangalan kay Robin Villariza, palihog lang turn over diri sa Bombo Radio o kung mag-contact kay Justine Villariza sa cellphone number 0961-528-4265. 0961-528-4265. Bangon tamagid ina ka importante. Ang nagapanawagan Justine Villariza. Ginapanawagan sa sinuman nga nakakita sa mga valid IDs nga nakapangalan kay Annabel Magdato. Annabel Magdato sang Agmak Building, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Bangod siya ang na-pickpocket sa Bata Libertad nga jeep sang Marso 25 sang aga. Mahimo ngayon ng mga valid IDs ginahaboy man lang na siya sa mga pickpocket. Kaya hindi ba na nila mapuslan. So palihog lang turn over diri sa Bombo Radio o kung mag-contact kay Annabel Magdato sa cellphone number 0966-398-2391 0966-398-2391. Bangon tamagid ka importante ang nasambit ang mga valid IDs. Ang nagapanawagan Annabel Magdato sang Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ginapanawagan kay Iron Jim Dignadice kag Agos sa Mayra Piramia sang Block 8 Lot 15 Phase 13 Hacienda Fe, Barangay Sambag, Zaraga, Iloilo. Palihog lang magpadulong o kung magkadto sa Public Attorney's Office sa Hall of Justice sa Bacolod, Bangon tamagid ka importante. Kung sino man ang nakabati sa nga panawagan kay nakakilala kay Iron Jim Dignadice kag Agos sa Mayra Piramia sa liwat dara sa Block 8 Lot 15 Phase 13 Hacienda Fe, Barangay Sambag, Zaraga, Iloilo. Palihog lang pahibalo ini sa ila o kon sa ilang pamilya. Ang nagapanawagan Attorney Hersey Bunda sa Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod. Ginapanawagan sa pamilya ni Ferdinand Moralde Hermina. 48 anyos, residente sang Paraño Street, Barangay 28, Bacolod City. Confined siya subong sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Pero wala sang may nagkabantay sa iya, bago ng iyang pamilya waygid nakakadto. So palihog lang mag-contact sa medical social workers sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Bangod tamagid ka importante. Ang medical social worker amo si Regine Marie Toreno. Ang iyang cellphone number 0919-064-9325 0919-064-9325. Ang nagapanawagan Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginapanawagan sa pamilya sa isa ka pasyente nga way gyapon nini sa ngalan nagapabilin nga Mr. X bago din pa siya maistorya hasta subong. Confined siya dira sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang description sang pasyente nga ni isa ka lalaki, mabukod ang lawas, nagasuksok sang pula nga t-shirt kagitom nga pants nga may print nga Juicy JUICY. May siya sang tattoo sa nawalang kamot kag sa liog. Ginabanta nagataas 5'3", tob 5'6", kag nagaedad 34 to 38 years old. Gindala siya sang ambulansya sang Amity sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Nagligad pa nga Marso 9.
Pero asa subong way pa ni sa may nagabantay sa iya, palihog lang contact sa medical social workers sang regional hospital nga si Regine Marie Toreno sa cellphone number 0919-064-9325. Ginapanawagan kay Darky Regalado dara sa Barangay 6 Victoria City, Negros Occidental, kag kay Jomar Peronilia sang Barangay Cabagnaan, La Castellana, Negros Occidental. Palihog lang magkadto sa Public Attorney's Office, the Hall of Justice sang Bacolod, bangon tama gid ka importante. Kung sino man ang nakabati sa nga panawagan kay nakakilala kay Darky Regalado dara sa Barangay 6 Victoria City, kag kay Jomar Peronilia sang Barangay Cabagnaan, La Castellana, palihog lang pahibalo sa ila o kon sa ilang pamilya. Ang nagpanawagan Attorney Ray Parañas Jr., Public Attorney 2 sa Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod. Ginapanawagan kay Gina Marie Miagao sa East Homes 3, Barangay Estefania, Bacolod City. Palihog magkadto gilayon sa Public Attorney's Office, Hall of Justice sa Bacolod, bangon tamagid ka importante. Kung sino man na nakabati sa nga panawagan kay nakakilala kay Gina Marie Miagao, palihog lang pahibalo sa iya o kon sa iyang pamilya. Ang nagpanawagan Attorney Ray Parañas Jr., Public Attorney 2 sa Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod. Ginapanawagan kay Mary Andy Quito kunari ka man diri sa Bacolod do kandara sa may Talisay, palihog magkadto sa Public Attorney's Office sa syudad sang Bacolod dira sa Hall of Justice, magodata magid ka importante. Kung sino man na nakabati sa nga panawagan kay nakakilala kay Mary Andy Quito kung diri ka man sa Bacolod do kandara sa may Talisay, palihog lang pahibalo sa iya o kon sa iyang pamilya. Ang nagpanawagan Attorney Daryl Shane Nardo sang Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod. Kag ginapanawagan sa liwat sa mga ginikanan sang bata nga lalaki nga ginbilin ninyo dira sa annual fiesta sang Porok Mahinang Panon, Barangay 23, Bacolod City, sang nagligad pa nga Disyembre 30 tuig 2016. Disyembre 30 tuig 2016, ang ining bata nga lalaki ara siya subong sa paginakop sang isa ka individual sa may banwa sang Hinubaan. Pero pangita ang iyang mga ginikanan kanin sa sino man nga nagbilin sa sining bata dira sa Porok Mahinang Panon, Barangay 23, Bacolod City. 10 years na ang nakaligad, palihog magkadto sa Department of Social Services and Development Office sang Bacolod. Sila nahamtang sa 3rd floor sang BCGC o kung pwede man manawag sa telepono 034-432-1602. 034-432-1602 o kung 034-435-7134. 034-435-7134 o kung sa kay Christine May Treyes, Social Welfare Officer 2 sang DSSD sa cellphone number 0915-520-0223 0915-520-0223. Pero mas mayo gid magkadto na lang kamo dira sa opisina sang DSSD sa 3rd floor sang BCGC, bangod tama gid ka importante ang inyo nga presensya. 12 minutos na kaligada sa taka ng alas 11. Amoyan tong aton ng mga hot panawagan sa sining oras. Sa masunod nga 30 minutos, tugang nga hot panawagan dulong gihapon sa inyo sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga yara na subong sa Plazuela de Iloilo, Diversion Road, Mandurriao, Syudad sang Iloilo.